The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa komentaryo, Firing Line. Sa mga issue, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Upod kay Aksyon, Marlon Heravea. Aksyon Firing Line. 56 minutos nakaligad sa tak ng alas 6 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas. Aksyon Firing Line, yari kita sa Lunes nga pagpangalagad pitsa 14 na sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. Aksyon Firing Line. Firing Line. Sa gihapon ng inyo ka-aksyon sa kahangin ng mikropono aksyon na Marlon Heravea. Magapangalagi kita tubtub sa tak ng alas 9 kabay pangahopdan ninyo kami sa masobra 2 ka oras naman nga pagbalbal sa mga balita, isyo kag may jotay nga kulo komentaryo. Aksyon Firing Line. Pero antes pa naman ang tanan, unahon ta ang lakat sang panahon with the PDMPD. DYEZ. Aksyon Radyo sa Bacolod. Weather Update. Kapo na ito na Aksyon Gan ni Republika. Aksyon Gan, mayang gabi, please come in. Mayong gabi action Mar, no? Mayong gabi sa aton mga listeners ari ang 24-hour public weather forecast naton sining hapon, no? Lunes kita karon pitsa 14 sang Nobyembre 2022. Intertropical convergence zone ni naga-influensya sa nasidlangan o kon nabagatnan nga bahin sang Mindanao. Ang idulot kani may pagulugalom ang kalangitan as ka nga magalumon ang kahawaan, may naligwin ini nga mapagulan o kon pagpanagoob. Epekto ya sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran na upod kita diri Western Visayas, Negros Occidental, tugay ini sang ITCC ginaukdan man sang localized thunderstorms. While ang northeast monsoon kon hangin amihan naga-apekto dito sa Batanes sa extreme northern Luzon, no, kag may pagguum-guuman ang kahawaan hasta nga magalumon man ang kalangitan. May naligwin ini nga mga mahinay ukon manipis lamang nga mga pag-ulan ukon pagtulutalipi. Ang kondisyon sang aton kadagatan kag baybayon kag ang aton nga forecast wind kabugusan sa aton kapungsuran, lakip na kita diri sa Western Seaboard sa Kabisayan na paidalom kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin maghalin sa direksyon namin nga nasidlangan pakadto nasidlangan o northeast to east. Kag ang kondisyon sa aton kadagatan kalmado ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini ang aton wave 0.6 hasta 2.5 metros ang aton nga astronomical tide. Mauna ang huna sini nga gabi alas 7:02 metro ang kanabawon magabalos ang taob alas 6:30 na buwas sa aga 0.9 metro ang kadalumon kag alas 5:22 sining hapon nagtunod si Haring Adlaw magabudlak din siya alas 5:43 buwas sa aga. Nagahamboy kita sa 27 hasta sa 32 degrees Celsius, no? O kon 82.4 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Amo ni kabugusan sa aton lakat ni tiempos ning gabi aksyon Mar. Aksyon Gan, ari kita sa pitsa 14 na sa bulan sa Nobyembre, tunga-tunga na sa bulan sa Nobyembre. Pero kampiyon taning bulan, no, kung lakat sang panahon ang paghambalan kay since November 1. Although kung may ulan-ulan to aksyon Gan nga nespresyahan kita, pero duwa ay sang siling pagbundak sang
ulan kita nga esperiensyahan, no? Laban-laban guro aksyon na gana November matapos na mga inadlaw ya mangin maayo gurong tiyempo de. Ang forecast ng pag-asa, no, mga 2-3, pero Aha. lately ni daw kaginas ng aga ng pagwa sila statement, no, silang media service. May duha kita ka bagyo nga pala ubuton sini nga bulan sang Nobyembre. Aha. Patihon ta kay daw pahuway-huwayan niya na 2-3 kadlaw. Bao. Dason ini naman ngapon kita tang Northwest Pacific Basin daw arat na. Nagkaginios-gios na sila. Oh. Ilang hulaton tare ko may 15 dias. Hulaton ta lang ni. Oo. But forecast in action dagan may posibilidad lagi hapon yang hindi dia mag igo. According sa sa sinotong aton nga meteorologist, no, Aha. nagpagwa sang official statement nila, matraverse kin man siya, Mhm. no, Eastern Visayas to Southern Luzon o Aha. kung sa Kabikulan, Mhm. mataas. Pero diri sa aton sa Negros daw wala, no, wala pa tsansa. Pasaka lang siya, matraverse lang siya. Aha. So labayan niya Eastern Visayas most likely mga Samar o kung Leyte. Mhm. Pasaka to siya sa Southern Tagalog o kung Metro Manila. Aha. Sige, action ka. Salamat, Gid. Sige, welcome. Action Firing Line. Gana Republika sang PDMPD ginpabangkot ko to sa iya kung may posibilidad na ihan kapag tapos sa mga adlaw sang subong nga bulan sa Nobyembre mangin maayo ang panahon prote inauway sang kasiguraduhan bangod kon pag-asa ang pahambalon ang subong nga bulan sa Nobyembre mayara sang ginalauman isa tub-tub duha ka mga bagyo mga ka-aksyon. Medyo mayad-mayad ni nga isa tub-tub duha lang unlike sa naliga nga mga binulan nga ginasiling iya mag-aksyon nga 3 tub-tub 4 ka mga bagyo mo. Action Firing Line. Teka ba pa? Hindi salig kita sa ibabaw bla sa ligan talaga kung mayara gid man sa lain nga panahon weather disturbance nga sulod mag-igo sa aton sa mga bulan sa Nobyembre kasarangan lamang kag daw normal lang bala nga pag-ulan para nga hindi na tumadugagan pa ang halit nga ginbilin sa aton ni Bagyong Pahing. Action Firing Line. Firing Line. Inyo ka-aksyon Marlon Hirvaya sa mga luyag magpadala sa ila sinig komento, opinion kag reaction. Kung nakabonitor ka mo direkta, sa amo sa nga live stream, ipadala lang inyo sa nga mensahe, may pulo paaban nga pulo panamyaw, okay lang. Sa live stream naton, no, ipadala lang na kung ara ka mo nag-monitor na sa sinigid nga mga teriyon. Ato sa ring text hotline 0963-757-0874 0963-757-0874. Action Firing Line. Action Marlon Hirvoya tubtob sa atak ng alas 9. Ano ba na ang mga balita nga dapat naton nga pag-sentruhan? Aksyon Marlon Hervea sa Aksyon Firing Line. Action Firing Line. Firing Line. Antes ang balita pungsod noon, unahon ko muna sa inyo ang balita sa luwasang Pilipinas. Balita internasyonal mga kaaksyon, may panibag-o na naman nga trahedya sa ibang nga nasyon. This time, dito naman sa Istanbul, Turkey. Action Firing Line. May sumigabong to mga kaaksyon, may explosion na naman to, may pagpamumba naman to sa Istanbul, Turkey. Ang resulta, 6 ka mga tao nagkalamatay, 81 pa kaiban ang pilason. Basta nga may insidente mag-aksyon sa ibang pungsod, kita diri sa Pilipinas, ang unang nga nagasunod sa pamisaron, ano gani? Nga pamangkot pinsarta, no, kung ba na may Filipino man nga nahalitan. Ti mayon na lamang bangod ang palayag sang DFA, ang palayag sang Department of Foreign Affairs, wala sila sa nabaton nga report angot sa Filipino casualties o kon wounded man sa siri nga trahedya. Action Firing Line. Sumayo ni mga aksyon nga waay sang nalakip nga Filipino sa napatay kag napilasan. Ang suspitsado mga aksyon subong ara sa kustodiya sa mga otoridad. Mayo lang no nga wain niya masumalang no ang mga dasig kag pintas man kamot bala nga mga tinuga bangod ko natabo baw kag kun may pag-on ba lang nga ebidensya
nga siya naghimo nagpalupok sa makakso naghimo sa ning pagpamumba kag natabuan abi nga hindi man makabati lagting atong tawo nga nakasaksi kag nakasumalang sa iya ginhimo nga krimen base subong 6 feet below the ground naman ining suspect. Action firing line. Galing kay Buenas Pasay, no? Na arestar sa dakpan sa kagsubong ginapisa-pisa investigar sa atos sa mga otoridad. Si Turkish Vice President Fuat Oktay nagsiling sa magakson nga makabig ini nga isa ka pagpangatake sang mga terorista ang natabo. Action firing line. Basta gani pagpamumba magkaaksyon, ara na yon ang grupo sang mga terorista. Ang ibang nga mga Turkish officials nagapatiman nga ang mga Kurdish separatist halin sa Kurdistan Workers' Party no ining PKK kag ang Democratic Union Party ang PYD amo ang mas ginapatihan nga sa likod sa siring mamatay nga suspected bomb attack. Action firing line. Di basta gani ginasiling nga terorista magakson ang hilig sinanilaya amo mga lugar nga may ara sa nagasinumbali bala nga mga tawo ang mga matawo nga lugar. So maamugid ang tabo magakson no? Bangod ang pagpalupok sang bomba ginhimo ini sa isa ka masako nga dalan malapit sa shopping street sa may Istanbul kahapon lamang ini Domingo. Action firing line. Ang mga opisyal sang gobyerno ang perminaton na batianti amo-amo lang perming ilang siring reaksyon ka statement ano pa abing mahimo dirada kay natabo na ang trahedya, natabo na ang krimen, may nagkalamatay na ang mga nagkalapilasan yati buligan na lang agod to nga maluwas ang kabuhi. Ti ang mabatian naton permida ginakondinar lang sang opisyal sang gobyerno kag may pagmando sa mga otoridad nila nga dapat iron gid ang investigasyon. Action firing line. Ti si Turkey President Recep Tayyip Erdogan nagkondinar sang siring pagpangatake pati siya gani magakso nagapati man nga isa ini ka terror attack. Thanks God, pasalamatan tang mahal nga magkaako. Bagod wala isang Filipino nga napatay kon napilasan. Man kabalaw kamo nga dito sa Istanbul, Turkey mga kaaksyon. Kung datos sa nga DFA ang atos sa nga basihan nagapakita nga bayara sang sobra 3,000 ang mga Filipino nga ara sa dito sa may Istanbul. Action firing line. Di mag 3,000 magkakson, damo-damo na lang ang mga Filipino. 3,000 man ka pamilya ang salig sina sa ila. Akalabanan na kaya manti ay ning 3,000 ni Dibot Silingon nga mga nagatrabaho tanan dito sa may Istanbul, Turkey. Ang iban dito star na iban gani dito na nakapangasawa kag dito man nakapamanaso dito na sila nagapalangabuhi. Action firing line. Ang terrorist group sa kalibutan budlay na nga dunaon. Ako yung mga balgi ko na nga budlay na dunaon ang grupo sa mga terorista sa kalibutan mga kaakson. Sa aton des Pilipinas, di blang Pilipinas, di mga paulihi kung terrorist group ang paghahambalan. Dugay-dugay kantuan ko na bla kung nano ang pinakabantog nga ginasiling terrorist group diri sa pungsod sang Pilipinas. Man, hindi lang Pilipinas, hindi lang Istanbul, Turkey. Ang may grupo sa mga terorista, tuman kanamo nga mga pungsod mga kaakson, ang may aragid sang terrorist groups. Action firing line. Ano ba na ang hilig sa sining grupo, haw? Ti unagid, pagpangatake, paagi sa pagpamumba, pagpang-hostage. Kag kun kaisa gani, pamugot pa gani sang ulo sang ila sa ginabihag mo. Pilipinas, mati mo kamon, di bala? May ginpugutan ako di ko mag tawag ko diya ginutdan liog di ulo kay kunot do mo li ulo karon skal na mautod. Action firing line. Ang ginautod liog mo dio kun ginutdan liog o galing kay diti naanad na mga tawo makabati sa balita nga ang hostage ginutdan ulo ti sige diri na lang kita sa ulo nila sa liog. Action firing line.
Amo malada permeng ginahimo magka-aksyon pagpangatake, pagpamomba kun kaisa pagutod ulo sa gina hostage nila. Pamangkot mga ka-aksyon, matapla ni bala kun hindi. Teko na ko palang tawon budlay-budlay, tuman ka budlay nga mapapas. Ini nga sang grupo ni. Tidari sa kalibutan mayara kita sa ginatuwag pungsod nga may largest terrorist group. Ipambit ko lang dutay sa inyo. Ang pungsod nga may ara sang dako nga puwersa sang grupo sang mga terorista. Action Firing Line. Ang basihan tani makaksyon nga datos ang natuwag nga worlddata.info. Ang worlddata.info isa ini siya ka comprehensive database para sa geodetic, para sa climatological kag demographic data. Amo ni siyang naghatag sang mas sangkad nga variety of analysis kag global comparison kag data sheets sa kada pungsod with additional development data kag charts sa nagkalain-lain nga subject areas. Action Firing Line. So mapatihan ganiya ang worlddata.info. No? Believe ko ni kay nga dere mo ni may baluan kung ano na kadamo ang ginabunag nga tawo sa Pilipinas mo. Man kada segundos, dari mo ni mabalaan, gali kung kada segundos, daw pila man, kada segundos, pila tong apat ka tawo nagadugang sa kalibutan, kag mamonitor mo sa live, ina sa worlddata.info. No? Basta ra actually ko amo ni kadamo sang kuno. Plus ang populasyon na raman kada segundo sa gadugang mo. Action Firing Line. worlddata.info. Tiyan mo ni mga kaksyon nila sa datos nagapakita. Ganta lang kamo sang bisan jutay lang nga datos kay karon maubos na oras de, no? Terrorist group ang ginasuryahan tanay kay mantiyan mo natabo dito sa mga Istanbul, Turkey mo. Ang listahan sang most widespread terrorist groups, ang unagid wala sa iban kundi ang Taliban. Why naman siguro sa makalabaw para sa Taliban? Ang sunod na makaksyon, Islamic State. Ang ikatatlo, Boko Haram kag ikapat, Al-Shabaab. Action Firing Line. Amo na siya, halin sang tuig 2013 tubtob 2017 alone. No, 2013 to 2017 alone Bossilingon sa sunod sang apat ka tuig. Ining apat ka mga mention ko nga mga organization nakahimo na sila sang nakapatigayon na sila sang 13,600 ka mga pagpangatake kag nakapatay na sang 72,519 ka mga tawo. Action Firing Line. Munang ila sa ring habi? Di man guro habi May lain sila galing nga ginapatihan. Action Firing Line. Aryo, ang Terrorist Act by Group 2013 tubtob 2017. Sa sunod sang apat ka tuig magka-aksyon, tinabensyon ko unagid Taliban. Din bala perming Taliban nga ginasaling ara sa Afghanistan, sa Pakistan, Afghanistan. No, ang atake nila magka-aksyon, nakahimo sila sa atake 4,635. Nakapatay 19,537. Ang hostage nila mga 4,055 naman. Ang nagkalapilasan sila sa nga pagpangatake 20,796. Action Firing Line. Ang sunod na rin makaksyon, Islamic State. Ang Islamic State, why sila sang lugar, why sila sang region, kay bugos kalibutan coverage nila niyo? Worldwide. Ang Islamic State, damo pagisariya sang atake nga nahimo sa sunod sa apat ka tuig. Makinbok 5,665 ang nagkalabatay sa pamagatake nila 32,280. Nagkalapilasan 33,312. Kag ang mga ginpang hostage nila 21,096. Action Firing Line. Boko Haram arana sa Western Africa kag Central Africa. Ang Al-Shabaab
ara sa Eastern Africa. No? Al-Qaeda, ginapaabot yung Al-Qaeda, sila sa Islamic State, worldwide man ang coverage na magka-aksyon ng Al-Qaeda, ang ginatuwag. Ginahulat yung Pilipinas, sa isip-isip ko na rin magka-aksyon, ang Pilipinas nalakip pa rin sa Terrorist Acts by Group 2013 to 2017, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ang Pilipinas. Ikawalong Pilipinas. So, Action firing line. kung mga Pilipinas, paktan nyo ba? Anong grupo? Why na si Iban, Abu Sayyaf. Action firing line. Firing line. Abu Sayyaf bantog dari sa Pilipinas kag bantog didto sa Malaysia. Kung basihan tang datos ni sang dataworld.info, ang atake nga nahimo sang Abu Sayyaf nga bantog ang grupo nila dari sa Pilipinas kag Malaysia from 2013 to 2017, 240 ka mga pagpagatake, 111 ang nagkalabatay, 253 ang mga nagkalapilasan, kag 30 ang mga ginpangbihag. Action firing line. Ang pamangkot kung paano matapna ining terorismo, pwede o kung hindi. So yan naton ang dalilan sa Pilipinas, kaya nga sa iban nga pungsod mga kaksyon ang buot kung ano ka budlay tap na on ini nga problema ni, no? Kay ban samta nagalawig ang mga tinuig. Kag tigulang kita nga mga tawo, amo man gyapon ang problema sa terorismo, nagalala pagani ang galala, di ba? Way gid sang kasulbaran. Action firing line. Pero diri sa Pilipinas, di komo na laki pangatos nga pungso sa mga lugar nga may grupo man sang terorista, ano ba lang pwede nga mahimo sa ato sa gobyerno man. Ina kon may kasaranggid man nga tapnaon ining sahi nga grupo nga ni. Dugay na nga matinuig ang damo na kita sang nabatian nga mga suhestyon. Damo naman sa mga pangulo ang naglalabay nagdumala sa ato sa nga nasyon. Pero ini nga mga suhestyon mga aksyon nagapabilin lang nga suggestion. Action firing line. Diabla, daway gid sang mayora, ano na nga mga suggestion? Una, mayara sang nagpakilalang eksperto sa patag sang security nga nagasiling nga dapat mapadala sang damo nga soldado sa lugar nga lapuyot o kon lala ang terorismo. Ti isa sa perbe na mention dara mga aksyon, anong lugar dari sa Pilipinas nga ginasiling nga lala ang terorismo kundi Mindanao. Action firing line. Ikaduwa nga suggestion, dapat magpatigayon sa damo nga checkpoint. Galing ka sa checkpoint magkakson kung kaisa, nagabantay ka nagapatigayon sa checkpoint, ang mga otoridad, butang tabi, pulo lang kabilog ang mga otoridad, pero ang malabay sa checkpoint, isa kagatos, anong ibato sa pulo, isa kagatos man. Action firing line. Ang resultang pulo haplay kay manuway sa bato. Ano pagkadibal sa mga suggestion? Mayara man nagasiling mag-aksyon nga ti pabakuron. Pabakuron ang seguridad sa mga nagasulod nga dubuluong, mga foreigner, mga dubuluong sa Pilipinas. Pabakuron ko ng seguridad. Bangod ang iban siri, posible nga mag-intra sa terorista nga grupo diri sa Pilipinas. Action firing line. Mao ni otro pagindi nga problema sa pungsod magkakso naton subong. Losot gani ang smuggled nga kalamay, may asin pa, smuggled nga sigarilyo, pating shabu, losot gani. Nang tawo pa nga, kung kisa, dara gahalin sa tawo ang ginatawag nga lagay. Action firing line. Ano pagid ang mga iban nga mga suggestions magkakson, di dapat ko na magpatuman sang all-out war kontra sa mga terorista. O kung hindi gani, kung may terorista nga grupo nga nag-enkwentro sa tropas ang gobyerno, dapat pulbuson. O kung ubuso na kung hindi na, magdamo pa. Action firing line. Ini yung medyo may pagkapintas, ini nga sa isang suggestion iya, nang mabutang dali galing sa peligro ang kaluwasan iya sa mga inosente nga sibilyan nga aman. Kay di malayo nga ang mga sibilyan, ginahimo nga panaming, o kung human shield lang nga ginatuwag sa mga terorista,
once nga ti sila ang mabutang sa alang-alang. Action firing line. Isa pagidere sang panugyan, amo ning pagpatuman sang kasuguan. Nga ang sino man nga tawo diri sa Pilipinas nga mapamatud-an nga nag-upod sa mga terorista nga grupo ang dapat pamatmatan sang tubtob buhi nga pagkapriso ang ginatuwag nga life sentence. Ari damo gini mag saka kilays ni. Action firing line. Dugay na din nga mga suwestyon na mongol na kitas ni, pero subong way mangyapon mapatuman ni. Sa rason nga ang mga ara mismo sa gobyerno, hindi man tanan, pero may ara ginaya, may ara da nga daw ginaakusahan man nga may angot mga ganis terorista. Action firing line. Kabalon na kamus na kung anong bot ko silingon na. Tadi ang ara mas gobyerno nga mo na nagabalay sang ato sa kasuguan, lawmaker ang tawag sa sila mo. Amo nang una tani imbestigahan bangod sa uring huring nga ang pila dara sa ila ginaligar nga supporters man sa mga terorista. Action firing line. Ti may justisya lang Pilipinas mga mo sila why kaya ang problema mag-aksyon padayon lang na nga nagalala nga nagalala. Aksyon Marlon Heravea sa Aksyon Firing Line. Action firing line. La 7:21 ano pagkidebas sa nga balita pungsod nun di ko gidi pagkaligtaan nga manuho no sa balita nasyonal ho ari balitang KKK ni sa anong KKK kampiyon kag kadamiton. Action firing line. DPWH ang punteriya tadi ano ang nagasunod spensar nyo how basta makabati kamo sang tinaga nga DPWH. Hindi ko na pagbunuhon ilang tinarso nga storya nga napo project wala human tinarso na ya. Action firing line. Department of Public Works and Highways na ya kinalain yung meaning sa DPWH Action firing line. Pero mag DPWH anong sunod spensar nyo tigila dalan ginabungkal kag ginasemento nga dalan ang tawag sina sang amigo ko gina chog. Action firing line. Ang balita subong adlaw mag-aksyon si Senador Raffy Tulfo, si Idol Raffy Tulfo, nanawagan sa dapat subong na. Kung si Boy Abunda pa silang now na. Silang ni Tulfo silang teo na. Nga mga proyekto sang DPWH dapat ipaidalom sa tuman kaid-id nga papangusisa teo na agod pisa-pisahon kung nanugid ang pagplano sa proyekto para malikawan ang kickbacks kag iban pa nga mga irregularidad. Action firing line. Anong bot sa lingon? Sari papatuod lang niblang ang pila ka mga opisyal nato sa gobyerno nagligad to? O kung bisa na gani mga kongresista, senador tas ang una? Why gid naga sa paghouse sa sining problema ni? Di kung balikan ta ang balita angot sining panawagan ni yes. Damo na sang nanawagan. Sang amo-amo man sining makaksyon pero nga why sige pon sa natabo how? May mga taga DPWH gani nga nakasuhan na. Pero atong mga makaluloy nga ras dalom iya, ang mga nagauyat iya sang dalagko nga posisyon, hindi iya tana matandog ang kaluloy ras dalom kag amo to yung naging kasuhan. Action firing line. Ang silin ni Tulfo may pila ka mga kaso. Gini-employ niyo. May pila ka kaso nga hambalya ang lawmaker. Tiya magsiling kita lawmaker, mamalidha ina. Mga kongresista tabla, mga senador, mga lawmaker inasla. Ti hambal ni Tulfo may pila ka mga lawmaker ang naga-propose sang isa ka road project. Ay propose isa ka road project 25 billion pesos. Isahay lang ba? Action firing line. 25 billion pesos. Pero hambal ni Tulfo tutuod gali nga balor ara lang sa 10 billion pesos. Wow naman! Wow! Tuwarte, no? Dako nga hamal. Imag-amos ni 15 bilyonas pesos gid ang ganansya. No? Ang questionable. Ang siling ni Tulfo, mag-amo ni habalya klaro nga mayara sang kickback nga 15 billion pesos mga ka-action porto, no? Aban, sigid galing kickback. Action firing line.
Ano ang dapat matabo din? Si Lene Tolfo dapat imbestigahan din nga sahi sa mga proyekto ni. Una, lantabon kung bala lehitimo ang proyekto, mayara gali illegitimate project. Ikadua, lantabon kung insakto ang mga materyales nga ginusar. Buhari. Damo-damo kus na isang nabalaan gid. No? Nga ang ibutang kunta nga kabilya, ineng kadakoon niya bala daw, ano ganing panawag sinin ng tudlo ng kadako. Ang ibutang yang pinakagamay nga tudlo. Action firing line. Damo na na. Ay, so iban gani, nagre-retire lang to. Wag niya tukiban ng isa na kapag karawkawan mo. Amon isa, ang pangabay ni Senador Tolfo, mga kaakson, subong nga tuwig 2023, ang Pilipinas may 5.268 trilyon pesos nga national budget. Ang DPWH may allocation magkaksuno 718.4 billion ka pesos. Action firing line. Bao kundak hakugan ka kasahi sang opisyal sang isa ka departamento labi nigid abisang sa ginamunon nga DPWH sa sa pwesto kag may dako nga papel sa pag-aprobar sa sining paggasto sa ring pondo ni sus. Ano-ano man lang ka naka-jackpot kay mo sa 658 luto man. Action firing line. Nagligad si Senate Minority Leader Coco Pimentel, nag-question man gani mo sa 544 billion nga lump sum sa idalom sa DPWH nga budget. No? Subong bisan pa mang kuton naton publiko, ang mga tao angot sa ning ginasiling nga kickbacks sa mga proyekto sang DPWH. Bisan pustahan ta, damo kag kalabadan masiling gid nga yes. Action firing line. Kapati gini sila nga may ara daw nga aman. Siyado naman guro kail muno no? Action firing line. Bisan sa mga proyekto dalang gani nga pagbungkal makaakson sa simentado nga dalan lantawan nyo bla. Kung isipon ko lang, di man lang guro si Senador Tolfo ang narawagan na. Imbestigahan ang ginahimo nga proyekto sa DPWH. Damo na. Pero sa subong nagbag-ulang ang presidente kung administrasyon, amo mas gyapon. Action firing line. Balikan ko ng istorya ko nisyo bangod nagligad nga March 2021, ang santo presidente nga si Rodrigo Duterte may pandam na to sa mga corrupt. Di magsilig kita corrupt, sa aton, kurakot nga opisyal kay empleyado sa DPWH. May pandam to si Presidente Duterte. Siling niya may aragid man clean up nga himuon ang ako sa nga administrasyon. To gid man may gin pang relief to ni Blado dumanyo to may gin pang dismiss pa ganito. Matapos kasuhan sa ombudsman. Pero kung isipon ta, kung pilato ang gin-relieve, pilato ang gin-pang dismiss, sus, katiting lang na sa kanabuon sa mga pinangkasuhan kag ginsintensyahan, kag ginareklamo, no? Kay kadamo sa mga ginareklamo, magkaksyon nga way balot sang kaso, bagon man sa kakulang sang pamatudo kung ebidensya, bangod nga ang ila sa ginakusahan, di basta-basta nga mga tao. Action firing line. Katiting lang ang mga nasampulan, mga kaaksyon. Balikan tayo kung may tiyempo kita mag-aksyon kay December 2021. Si Duterte nag-relieve to sa pila ka mga DPWH district engineers mo. Kaya nakasuhan to nga nakighimbon sa pila ka mga lawmakers. Rin naman, yaka-mention gining pila ka mga lawmakers, no? Kongresista, senador. Ginakusahan to nakighimbon, connivance sa pagkometer sang korupsyon. No? December 2021 to, bisan balikan yung istorya, ari pagid ang pinakapangsot nga sistema sa Pilipinas. Action firing line. Ara naging klaro nga may pilas sa mga taga-gobyerno involvado, pero ang nagakadat ulan sa nasilenta na sang kaso kadaw na himo payata nga tapalan ang ara lang sa dalom. Di na to mga ginasiling to mga lawmakers nga may kilabtanan sa kickback sa DPWH project. Nakasuhan way. Manambudlay dari sa aton sa Pilipinas sa kalyado gani sang administrasyon, daw sa wala lang na iya.
daw sa wala lang sa akusasyon nga ginahaboy sila. Ang wa subong balik-balik problema kay isyu. Action Firing Line. October 2020 kon ibalik kong istorya, may isa man ka senador nagsiling to nga ang kickbacks kag komisyon, isa ka open secret sa DPWH project implementation. O galing ini nga senador ni. Sa ang ginpalayag ginis publiko mag-aksyon, nagapapili to siya nakaligad nga eleksyon. Pero subong wala na humipos na. Action Firing Line. Kaya sige lang, may tiyempo ta karon balikan ko kay ang DPWH. Isa ini sa 3 ka mga ahensya sa gobyerno. Ini kung basihan ta ha, why ko niya nagasiling akon lang, may ginapang basihan ko nga statement. Ginabalik ko lang sugid sa inyo. Kung basihan ta ang statement sang Presidential Anti-Corruption Commission, PACC, sang March 2020 mag-aksyon, ginasiling nila nga most problematic. Based ini sa corruption reports nga nabaton siling PACC sang March 2020. Action Firing Line. Itatlo mo sa ligang pag-mention, DPWH, Bureau of Internal Revenue, kag Bureau of Customs. Ang PACC, nagsiling man nga prioritize nila ang investigation angot sa giyera kontra korupsyon sang Duterte administration, pero subong bag-o ng presidente dawagid na dangatan. Action Firing Line. Dari naman kita ay mahulat sa bag-o naman nga administrasyon. Una sa balita. Una sa aksyon. La 7:31 Aksyon Radio Philippine Standard Time kanamiton nga mga balita, no? Sige lang bla kay tsimpuhan tagid ni pagtutok naton diri sa lokal. Ginbuno ko lang to kay sigurado ko sa masunod nga adlaw mag-aksyon may sugpon ina nga balita. Senuanta ang sabahin naman sang balita lokal. Action Firing Line. Aksidente sa Dalanon, sunod-sunod sa pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental, daw nagapabatsyag naman ang abilidad sa mga inadlaw nga nabilin sang tuig ho. Ang ginasiling nga daw nagapanghawid pa. Action Firing Line. Ang ulihing aksidente kaina sang aga lamang sa National Highway sa Porok Daisy, Barangay Kalumangan, sunod sang Bago. Hindi lang isa, hindi lang duha, hindi lang 3, kundi 5 gid ka mga salakyan ang imbulbado. Oh no! 5 gid ka mga salakyan nagbinong anay. Sama sa may babatian naton ang balita nga kung may 3 ka mga salakyan nga nagbunggo anay, ano ganing tawag sila? Di bla triple collision? Triple collision. So komo 5 gid ka mga salakyan na nabunggo anay sa Bago City kainas ang aga, ano naman ang panawag nyo? Kung 5 gid ka mga salakyan. Ano ba? Kung sa numero makakson, di ka magkumayo yung matik-matik na lisuna mo. Action Firing Line. At pasado lang grado ko sa matik-matik, pero hindi kumayos matik-matik. No? Kung si ano yung Presidente Duterte, pabla siling niya, ang grade ko sa una, sabot ko matik-matik man itong ginmension niya, siling niya, 75 ko sa una. Action Firing Line. Kung sa numero mga ka-aksyon, may ara sang ginatawag nga the quirky tuple number. The quirky tuple number. The numbers go on in a series. Kung isa lang, siyempre single. Di ba lang double ka isa lang? Kung isa lang, single. Kung dua, double. Sa grade 1, magkoto, manik balone. Kung 3, triple. Di ba triple collision. 3 ka bang salakyan. Kung 4, ano? Quadruple. Di ba? Diritas 5. Kaya 5 ka bang salakyan ng bungo anay, di. Kung 5 galin, tawag sana is quintuple. Action Firing Line. Quintuple. Ang 6 naman, sextuple. Ang 7, septuple. Action Firing Line. Ay, nagdinupol balita tao. Action Firing Line. Firing Line. Sige lang, at least may ara sang gamay nga ibalo. Kita kung gisa, gakalipat na kita sa ginatuwag nga
dalmanay bilang matematik ang ginatawag. So common 5 ka mga salakyan ang nagbungguanay sa syudad sa Bago kay na mag-aksyon, pwede ta na matawag nga quintuple collision. Action firing line. Limagid ka mga salakyan pero ang masubo-subo diri abuni. Kay may patay makaksyon motorcycle rider. But sa likong nagamaniyo sa motorsiklo, kag anom gidang pilason sini. May motorsiklo, may salakyan nga nagadalagan, kag may ara man, nagapundo kag nagapahimunong sa kilisandalan nga salakyan na bungguan man. Action firing line. Kung tawo lang tong salakyan nga nagaparadas dalan, bambal gito ginsanapay mo ko yaman. Action firing line. Galing kay manti salakyan no? Paano ba lang tamo ining insidente? Ang report ipaplastar naton kay Axon Alvin Guava nga nagpadulong personal sa lugar kay kag personal man nga nagusisa sang insidente. Samtang sa La Carlota, bumanos man maka-aksyon. Isama ng patay to 4 ang pilason sa 2 ka mga separado nga aksidente. Action firing line. Doon nagsugpon ini sa damlagla aksidente do dumanyo nga natabo sa mga Ibanwa sang Calatrava. Aksidente bilang pagbunggo to sang Armac Jeep sa kahoy nga Jibilina. Atong kahoy to kapimunong man to. Nabungguan sa Armac Jeep makaksyon. 3 to ang patay, sobra 30 ang pilason. Halonggid sa taran gation. Action firing line. Ano pagid ang nagabalingasong nga balita sa lokal sa atos sa nga pagpangalagad. Balita angot sa kasong pagpangawat. Daw ka simple lang mabatian, no? Pangawat. Okay lang, way problema kay pangawat pero min ang mabatian eh. Action firing line. Pero dali lang, inyo sa nga pala matinan, be, tuon anay sa speaker sa inyo sa nga radyo sa inyo sa nga monitor. Kaya ining kaso nga pagpangawat ni, ang sospitsado nadakpan. No, duway gapon, no? Do simple lang gapon. Action firing line. Kaso nga papangawat ang sospitsado nadakpan. Ari ang makakuha atensyon sinyo di, no? Ang iya ginkawatan way sang liwan kundi ang iya sini kaugalingon nga pakaduha. Duway gapon, no? Daw pigaw, no? Pigaw. Oh. Ari, ang isa pa sa makakuha atensyon sinyo, no? Why da ka mo gina suspense ha? Ang isa dari ka balita makakson bagod ang ginkawat ya rilo. Oh, why gapon di ba? Okay mo lang. Pangawat, ang kawatan niya, pakaduhan niya, ang ginkawat ya rilo. O rilo, ang ginkawat ya. No? Pero ari ang balita makakson bagod ang bilis ang rilo. Kung hindi ka mang abaw-abaw, basi kung madunlan ka, kag kung nagakaon ka, basi kung madunlan ka, kag kung nagalakat ka, basi kung makatipalo ka bala. Action firing line. Ang rilo makakson, ang tawag sang rilo, Rado Gold. Gold Rado. Ang bilis simple man lang. 105,000 ka pesos. Bola lang yan. Di ka pa magpati lang tawabla ang Rado Gold. Ang presyo sang Rado Gold. No, may ara tag 45,000, may ara tag 65,000, may ara lapit ya 200,000 ka pesos mo. Hindi totoo yan. Ara naka-record di kimo pati man, no? 100,000 pesos ang bilis ang relo ni plus hindi ra nilong din kawat sa suspitsado ni kundi pati kwarta sang iya sa nga pakaduwa kinuha pa. Action firing line. Ang kadakoon sang kwarta sobra 116,000 ka pesos. Action firing line. Firing line. Ang natabo nga sang report sa kapulisan, ginusisa, gina-review ang CCTV footage, makaksyon may CCTV mo. Siling ko gini nga amon ni kadako sang ibulig sang CCTV sa pagsolbar sang krimen. Kung may CCTV, nadakpan na yan ang suspitsado ni. Ti kitang-kita gid nga may isa ka persona mag-aksyon nagagwa sa sliding door sa balay sa sining tagreklamo ni dalang bakpak. Wow, hambal sang biktima. Daw pakaduwa ko ba na? Action firing line. Ano ba lang background sa ning sospitsado nga pati niya sa ning pakaduwa ginkawatan pa. Ako nga pati ko may rason isa. Bala na ning pakaduwa yan ning gikawatan niya. Pero may rason isa kung nga anahimo ya ang ining krimen. Aber, talupang doon tayo ng istorya kag kon way abi madakpan ning sospitsado sang kapulisan bauti tiba-tibang bulsay di ba? Standby initanan ipaplastar ta sa ato sa nga patrol with Action Zel Minardo. Action firing line. Samtang supply sa ginakonsumo nga tubig sa mga buluthuan
Ginapaw sa isa man para mapihob lang hindi kontaminado kag hindi makaapekto sa ikayong lawas sang mga manunudlo kag mga estudyante. Action! Firing line! Firing line! Ang mando makakson sang DepEd regional nga talatapan, check the water system. Ang nagbando sa makakson si DepEd Region 6 Director Ramir Oitico. Sa isa ka virtual press conference, nagligad lamang nga Biyernes. Nagbando siya sa mga regional medical officer nga mga counterparts sa school division offices nga dapat i-check ang water system para nga maprotektahan ang mga learners sa acute gastroenteritis kadelikado nga sahi sa masakit niyo. Action! Firing line! So region-wide ang mando bilang protection man against acute gastroenteritis. Ti sakop sa mando ni ang 21. Ang ginamanduan is 21 ka mga schools division sa Region 6 makakaksyon. Dapat ang school water system i-check gid. Agod mapasiguro ang safety sa mga ara sa eskulahan bangod sa mga recorded cases sang acute gastroenteritis o cholera sa Iloilo pati sa iban nga probinsya sa Region 6. Dala na kita dari sa Negros Occidental. Action! Firing line! Firing line! Dapat gid nga mabunggan ang anuman nga balatian nga naga-infect sa mga learners maka-action. Kay may kahangawa na sila mo, hindi sila makakonsentrate kung sila sa nga pag-eskwela kung balaan nilang nagadamo lang ang kaso sang cholera, acute gastroenteritis sa ila sa lugar. Ano ba lang kaundan sa mando dari sa Negros Occidental nga ang schools division nga may ara sang pinakadamo nga sakop abi nga banwa kag syudad tiway na sa ibanda amo ang Negros Occidental Schools nga division. Ano ba lang nabaton nga direktiba o kung nakasugod na ginman balayan sa pag-check sa water system, makaistorya naton dugay-dugay ang spokesman nga si Sir Ayan Arnold Arnaiz. Action! Firing line! Samtang PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. nakigsapol sa mga local chief executive sa Bogos nga Western Visayas, sa ringon mga alkalde ini sa Region 6, ginsugilanon ang pagsuporta sa anti-insurgency program sang PNP ginpanawagan. Action! Firing line! Las ginpahanumdom yaman kung anong papel sa mga lokal nga opisyal sa kampanya kontra terorismo. Terorismo? Kaya nagin muno kung terorismo. Ginmension ko, problema sa terorismo. Importante diri ang suporta kag kooperasyon sa mga lokal nga opisyal sa mga programa sang gobyerno nasyonal. Kaya nga minano man nga programa kag plano kung pawala man lang ang pila ka mga opisyal nato sa gobyerno sa lokal nga level, way inagyapon sa epekto. Ano pagid ang dugang nga ginambalan sa sining nga meeting ni Azurin aton man hibalon. Action! Firing line! 7:42, 42 minutos nakaligad sa tak ng Society Action Radio Philippine Standard Time. Sa komentaryo, firing line. Sa mga issue, firing line. Aksyon, firing line. Upod kay Aksyon, Marlon Heravea. Action! Firing line! Firing line! Standby sa ato sa nga pagpanumbalik mga kaksyon, unahon ta dugay-dugay ang report. May kantaran sa ring kaso nga pagpangawat, rilo, sobra 100,000 pesos ang bili, kwarta, sobra man 115,000 ang kinuha. Tiba-tiba kunta ni o nadakpan ang suspect. Action! Firing line! Sa ato sa nga pagpanumbalik, standby. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Okay, i-acknowledge sa nag-monitor sa ato sining live stream. Unahon na to sa ato sining Facebook account. Okay, si Heidi, okay. Si Heidi Batinon Himpularan. Okay, classmate nato na. Heidi Batinon Himpularan, no? Kamusta nang purok mahigugmaon? Wow. Pwede ko kalagaw do dito Heidi, daso malagaw ko na, no? Sige. Ano ba si Nemia Balalitan Bilinia, thank you Gid, okay. Sa mga supporters naton, Ana Sinoro, araman si Prince Val Villamor. Mayong gabi akson na Marlon, monitor kami sa programo diri sa barangay
San Miguel, La Carlota City. Okay, si Prince Val Villamor, si partner ta Prince. Ana sinuro salamat gid Gerald Pellejo. Sige. Toto Gerald Pellejo. Okay. First week lang ta Toto Gerald magkuana. Kangora, mabanding-banding sa grupo kay Toto Gerald, no? Kay medyo sako-sako pa Mga first week guro sang December. Okay. Regards na sa tropa ta. Hamal ni Miya Malalitan Bilinya, shout out lang ko sa taga Purok Mahigugmaon. From Cebu. Waran na si Inday Nemia sa Cebu, sige. Okay. May kontani di, may ano ganini? May alumni, no? December 30. December 30 is Friday. Sige. Alumni sang Doña Luisa Medel National High School kag sang Don Rodolfo Medel Elementary School. Sige, dara sa may barangay Tangoba, no? Haraman si Inday Marlene Grace Busayong Rimada. Sa Busayong kag Rimada family mayong kabida, no? Rolando Mercado Montaño Jr. Monitorman. Si Toto Chito Berhit Jr. Musta ka na, Meg? Sige. Toto Franz Arthur Monitorman. Yvonne Buiser. Ote Benedicto, salamat gid. Action Nelson Patenio, amigo ta Bernard Tabino. Sige, kita na son Nard sa first week lang ora sa first week sang December, no? Or second week kay ang first week sa December pila na 1 to 3. First week ko, sige. Second week sa December. Sige, message la ko sa iba. Darita sa ato sa nga live stream. Sige, ana sinuro salamat gid. Okay. Matamaton ta lang ang 430 nagamonitor salamat gid. Roland Suangke watching from Buenavista, Rizal, Pontevedra. Leia Yangares Cavel, good evening sa Marla Monitor from Talisay City, Araman City Ting Angels. Milan Oligo, Kabayan, thank you. Inay Homa Lomina, Vanessa Mayo, salamat gid. Sir Nards, Ritlao, Adiklab. Sulit-sulit naman ba? Kamonitor kami di, samtang nagatagay. Hello lang sa pagkaisa ko, upod ko tagay. Kas Asadam, John Martin, kag sa mga gwapa ko nga barkada. Sige. Komplesa Marian, mayong gabi akson na Marlon Watson from Isabela. Milan Oligo, Tamiao, Vanessa Star, Kagadok, Matmayo, Jinky Rialodon, Walamar, Alex Monteza, Arama si Ana Senor, si Jenny Solgon, thank you. Imbong Dio Campo, Monitor sa Maymaaw, Paul Spot III, Idelaos, good evening, Action Mar, Arilang kami gihapon, Ana Isabel, Monitor sa Victoria City, Joe Art Bandagit Tones, okay, Lorna Diligencia, Jean Alvarez, from Cadiz City, Advance Happy Dinagsa, tara sa Cadiz City, sige. Ana Sinuro, Tese Esquadra, Christian Menyes, Villalobos, Billy Albay, Rex Merdiano, good evening from Barang Bunga, Salvador Benedicto, Lilian Tanina Claridad, okay, Evelyn Sinaon, Inday Blaza, Ray Flores Baryoga, Ana Sinuro, Otay Benedicto, pwede man, Rambol 5, Karambola 5, Karambola 5, sige. Vanessa Mayo, Action Mar, pag-greet kindly to my sister, Mrs. Alvarez. Nits Mercado Herrera, and to our youngest Inday, Lina Mercado Herrera, Bustamante of Vatangob. Salamat kid, and regards to your sister, Mata Faye Novea, from Minnesota with love, God bless. Salamat kid, Ma'am Vanessa, makalabot kida. Sige, Mary Ann Dioso, patamiyaw naman kay Ilam Prasio. Happy birthday. Amigo ta Alex Torres, good evening. Watching, sige. Kita na son to Alexa, mga first week sa December. Benjamin Botkon, okay, dapat islan sistema sa gobyerno kay kun hindi sige ang terorismo NPA abo. Yani, kay minano kailis sa sistema sa gobyerno, ang nagailis taga gobyerno man, huwag gid aputan, huwag gid dadangatan sa mayo. Ana Sinuro, shout out lang ko da sa Barangay La Carlota, sa Pilar Compound, kay Brod Edwin, kag sa hinablos ko kay Bonbon. Sige. Tayo Benedicto Leong Cotamio, happy birthday kay Raul Tata Perez sang plaza, ang nagamonitor sa imo programa. Salamat kid. Thank you. Standby ginugulugin hawa tanay o yara si Abigota Bernard, hambal niya Abigota Bernard.
Good evening. Monitor lang ko din sa may Sagay City. Shout out lang ko. Okay, Sagay City, halong-halong na. Amigo ta Bernard. Arama si amigo ta Vinci Bantong. Sige, kita kits ta na sonda pag may time. Salamat, kid. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako mangulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya ga ano sa inyo. Apil mi permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa abiwi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kung wais. Ang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko. Nadala, naging kami nga. May pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapangulang ko lang phone.
Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, nang nahuya, ako mahulam. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minsan sa high school honors din. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kama-kama, kag mga duwende, Maria makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginharay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mamlang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kag Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatiner sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray,
misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration. O kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang... Sa ato sa ring patrol with Axon Zel Minardo Hibalaon Tabi, nanong plastada sa ring kaso nga pangawat sa isa ka barangay diri sa Bacolod City nga ang ginbiktima iya man lang kaugalingon nga pagkaduha. Pero hindi basta-basta ang ginkawat niya siri. Rilo kag kwarta, ang kwarta iya 116,000 ka pesos masubrabo. Action Firing Line. Las ang rilo nga ginkuha niya, nasubra man 100,000 pesos ang bilis ni. Aber, anong istorya sa likod sa balita sa report sa Patrol with Axon Zel Medardo. Axon Zel, mayong gabi sa report, please kabin. Action Marlon, personal sining nga nagdang ang biktima matapos ginkawatan sining isang iyang pakaduwa. No ini Action Marlon ang robbery nga natabo is ang November 12 ini, no, which is mga alas 5 sang hapon gid nagluntad, pero ti nato kibanan ni isang tag-iya mga alas 10:30 na Action Marlon. So diri ang suspect amo si Neil Muyane, 34 anyos, pumuluyo sa Zone 3 Villa Esperanza, Barangay Tangob, kag ang iya sininga pakaduwa no nga amo ang biktima si Rolando Castillo, 45 anyos, kag residente sang amo man nga lugar. Sa reaksyon na Marlon, naging pahayag diri ni Police Major Jury Puerto, hepe sa Bacolod City Police Station 8, nga sang tion sininga nagadangop ang victim no gilayon sininila nga ginakaduan dito sa Panimalay, agad i-review sini ang CCTV sang biktima. So matapos sini Action Marlon, nakitaan dito ang nawong no sang suspetsado kag na-identify man sini sang victim nga iya sini pakaduwa nga amo si Neil Muyani. No kagati prior pa sini sang natabo Action Marlon no nga natukiban niya nga nagkaladula na ini ang iya nga kagamitan kag kwarta gani. Mayari na ni bystanders nga nakamuno diri sa may victim no nga mayara sa nga lalaki nga nagwahadin sa sliding door nga nahamtang sini sa may second floor Action Marlon kag nagapanaog ya sa may steel grills no samtang dala ini ang brown nga backpack. So pagkita diri sa may CCTV na nakit-am diri nga nagasulod ang suspect kag ti pagatan-aw sini sang victim sa iyang drawer sa kwarto Action Marlon, didto na natukiban nga wala na ni ang iyang gold Rado wristwatch nga nagabili siniya sang 105,000 kag mayara pagid kwarta no nagapati gid ini nga nakuha sang suspetsado ang balor nga 116,400
466 pesos. So kung sumahon Action Marlon, sulusubra gi 200,000 ang balor sini nga nakuha sang suspect. So kaga sa diriman no sa tag-usisa sa record sini sang Police Station 8 nalakip gani ini sa drugs watch list man sang kapulisan ini ang suspect. Kagati buwas nga adlaw sunod diri kay Police Major Perto nga pasakaan na ini sang kaso nga robbery Action Marlon. So ang item kag ang kwarta nga ginkawat action cell ano na-recover ni sang police? Action Marlon, no, amo pa na ang aton sisaon kiti ang kwarta sa pag ano ko kay sa hepe do wala pa ni na recover Action Marlon kay oo kay pag pursuit no kay gaano amo na mas ni sang hepe nga gasuyop ini ang sang suspect no rason nga nangawat bangod sang wala na sang ganito no siguro sa illegal nga droga kon illegal activities ni Action Marlon. So bot sa lingon may background o kon may ara sang kaso ng kadaan na ning suspect niya may angot sa illegal nga droga may record na ni sa police action cell. Action Marlon sa subong no arap lang sa ilang nga drugs watch list. Ini pero noted lang galing no nga may cases na nadra may mga reported nga ini isa ka notorious nga kawatan ini ang suspect Action Marlon. So ang kwarta is 116,000 may waki pa to pila ng waki to 400 pila to 466 pesos. Bosalingo may sinsilyo dala sinsilyo Correct Action Marlon lagi sa ililin. Magsiling kita 100,000 action cell nga daan isak bandol na da kung butang mo 1,000 ka papilon isak ka bandol na sa subot sa lingon hasta sinsilyo kinuha pa to sa santong suspensado. Correct Action Marlon kiti kung ikaw tagiya matandaan mo kag gini Action Marlon no that's why sa ulado ang balay kay isa man ni siya gali nga kaupod nga nag-ubra ni nagpatukod sang balay sa iyang pakaduha. Magsiling ka nga pakaduha ang amay nila nga duwa magpakaisa muna siya. Yes, something like that Action Marlon pero dili talang maano kay ang apelyido sa nila lain siguro ang nanay kag tatay no amo na siguro Action Marlon pero magpakaduwa gini sila no ini ang suspect kag ang victim. Anong hambal ni Sir Puerto desidido sa pagpasaka sang kaso ang pakaduwa kontra sa pakaduwaya? Yes, Action Marlon, buwas na ipasaka na ni ang kaso, i-inquest ni buwas ini ang suspect. Pero ti Action Marlon, ari ang bugos nga pahayag sa hepes sa Bacolod City Police Station 8, si Police Major Jury Puerto. Ari, ang suspect na nga nangawat, sikon kasi na sa atong victim, kawatan. So, bali, natukipan niya sa alas 10:30 ng gabi, kung web. So, may CCTV na play. Aso cell? Nagkuhan na akong ni Nermiani. Tapos may nakakita sa nag-agi sa bintana. So, ginkandag na rin at force of amay na nakop na ito si Nermiani. Kali, sa itong victim, siya na sa mga nag-ubraman nila sa balay. So, kali na siya. Muna sa uli nangawat na kita siya. Ang pagkinagay ako ang nakawat niya. Tapos supra. Tapos may mga follow-up na mga kuhan na kawat. So, at least na-recover natin pag nakapulit. Kuhan na siya. Tuloy siya sa kawatan. Tapos alim na siya itong gagawat sa business. Ikaw gagamit ko gani. Wala na sa iba kang program nakawat na. Action Marlon. Yes, matong kabugusan kay gati ang ginkuha sa Action Marlon na recover man no, sang kapulisan. No galing kay wala lang na ano gid kung inibala ang ginkawat is bilog pagid no o kon na may buhi na ang na-recover diri sa may suspetsado. So detained subong sa Station 8 ang suspect action cell. Yes, Action Marlon, ara na unang subong na sa may Bacolod City Police Station 8 kag tibuas pa sa ka-analyze ang kaso no, sa paglapas ni sang robbery case ang ipasaka ang kaso Action Marlon. Okay. Action Marlon amoy na ang balita nga gikan sa patrol ini sa Action Zil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. So laban-laban ang rason sa na magka-action may kantaran sa bisyo. Amo nang ginapatihan no. Bangod sa bisyo tinahimo sa ning bangod sa posible bangod sa
bisyo nahimo sa ning pagkaduwa ang pagkawat sa kaugalingon naman nga pagkaduwa. Action Firing Line. Depende na sa ato sa kapulisan sa papasakan sa kaso, depende na sa desisyon mismo sang biktima. Action Firing Line. Firing Line. DepEd Water System sa Ilohanco sang wala pa magsugod ang ginatuwa maka-aksyon nga full nga face-to-face nga klase sa mga pampubliko nga eskwelahan nationwide. May ara ng kadaan nga ginakabalag-an ang publiko mo sa epekto sa ring waterborne, pati ang ginatawag nga foodborne diseases. Budlay baya mag-foodborne diseases nga kay nagligad siling ni Provincial Health Officer Dr. Ernal Tumimbang. Budlay magkuha sang sampol sa pagdeterminar sang ginahalinan sang foodborne diseases kay why kada kwaon sampol mo magluwas siya waterborne tubig ya may tubig ka pa nga kwaon ka pwede mo pa idalom sa laboratory examination. Action Firing Line. Pero why magkapabayang ato sa gobyerno sige man ila sa ding kampanya ang isagid ka sa gintutukan subong sa gobyerno labi na sa mga lugar diri sa Western Visayas mag-aksyon amo ang mga banwa kag syudad nga may ara sang residente nila nga inigo sang acute gastroenteritis kag ining cholera nga ginatawag. Sa sunod sang Iloilo ang umigo sa ila to among acute gastroenteritis. Pati man cholera may outbreak na ganito nga gin-declare sa pila dito ka mga lugar man. Pati ang DOH Region 6 gani nagligad to nakatilaw pag iya sang hanot mo sa pila ka mga opisyal sang gobyerno bangod sa ginaaligar, bangod sa ila sa delegasyon nga mahinay kunong response sa food kag waterborne diseases. Action Firing Line. Kung diri sa Negros Occidental naman maka-aksyon kag Bacolod man, ang mas ginakabalak-an diri mo ang cholera, may napatay na gani. Kag may mga gintapik ka naman sang sining masakit. Plus may nagpositibo man sa cholera nga water sample. Di bala isa sa banwa sang Ibin Magaluna, kag diri sa Bacolod may ara nagligad nga sample nga ginkuha halin sa bubon dira sa may Purok Lodlohod Barangay Mandalagan mga kaaksyon. Nagligad tong adlaw, no? Nagligad nga adlaw man may press conference, no, si DepEd Region 6 Western Visayas Director Ramer Oitico. Dari niya gin pangabay mga kaaksyon sa mga regional medical officers nga engaged bilang counterparts. O kung masilin naton kabulig sa division offices, sa schools division offices para nga i-check ang water system sa mga eskwelahan. Action Firing Line. Para nga mapasiguro man ang safety sa mga estudyante, manunudlo, kag pati mga nagaobra sa eskwelahan magkakso, mga staff, no? Hindi man maigo sa acute gastroenteritis kag cholera. No? Sa cholera, mga kakso, kadelikado kaysa nasilente na sa Bacolod kag Negros Occidental, kadamo-damo na sang ginigo sa sining cholera. Ang mando ni Oitico, region-wide ni siya. Abot sa lingon, hindi lang sa Iloilo, kundi sa Bugos ni nga rayon size. Action Firing Line. Ang iya direktiba mga kaksyo nagasakop ini sa 21 ka mga schools division sa Western Visayas. Ti dapat usisaon ang water system sang mga balutuan to ensure sa safety sang tanan nga ara sa eskwelahan. Action Firing Line. Dari sa Negros Occidental mga kaaksyon nagligad to kundi may ara sang sinapol nga ginpatigayon. Ang ato sa gobyerno provincial sa pagpanguna ni Governor Bong with Provincial Health Office sa diin kasugtan to magkaaksyon nga dapat ang kada LGU, ang kada local government units pagtukod gid sang kaugalingon nga Local Water Quality Monitoring Committee. No, kay sanggin check nila ang record magkakson sa 31 ka mga banwa kag sunod mga 11 pa lang ang nakatukod sang kaugalingon nila
nga local water quality monitoring system. Kalakip dira sa 11 amo ning mga lugar nga may ara sang kaso sang cholera. Kon balikan nato magkakasyon ang datos, nagpangunad ang sudad sa Talisay sa may pinakadamo nga kaso sang cholera magkaaksyon. Ara man ang Silay, may Ibi Magaluna, may Victorias, kag ang Calatrava to bala nga una report bla gindula to sa listahan sang Provincial Health Office bangod ang natabo kalito. Ang isa to ka ginigo sang cholera, address siya lang is Calatrava pero dire siya sa Bacolod nga tener. Action Firing Line. So ginsay luto sa Bacolod mga kaaksyon ang record. So ginkakas ang Calatrava. So bali ni nagsentro sa mga lugar mga kaaksyon sa bahin dara sang ika-3 distrito, 3rd district mga kaaksyon. Ti importante man kay pila pa lang kadlaw isip-isip na to nga nag-umpisa, nagsugod ang full nga face-to-face nga klase. Namalanta naman nga kanabo sa mga public schools naton bisan nga sa private nga eskulahan mo, sa gwa sang private nga eskulahan. Namo sa mga ginatawag nga ambulant vendors. Nagabaligya bala kati negosyo man nila galing kay kungkis hindi ma-sure, hindi sigurado ang safe kung ano katinlo bla sang tubig nga ginabaligya nila kag ginagamit nila sa pagkaon nga ginabaligya nila. Action Firing Line. I-check ta mag-action ang ato sa ring Negros Occidental Schools Division Superintendent angos sa ring Mandood Retiba sang DepEd Region 6. Online sa Firing Line. Kapunta si Sir Ian Arnold Arnaiz, ang spokesperson sang Negros Occidental Schools Division. Sir Arnaiz, mayong gabi. Mayong gabi, Action Marlon. Mayong gabi sa kang pamati sa aton subong sa imo programa. Salamat gid sir. Kung isipon ta sir, amang inadlaw medyo manawig-lawig na since nga nagsugod ang full nga face-to-face nga klase sa mga public schools. No, ang mga restrictions angot sa COVID-19 do hindi na gid man tanto kahugot no kung di gid man tanto ka stricto na. Ug galing may isa naman kita kag ginakabalak-an kung safety sa mga teachers kag students ang hambalan ining waterborne kag foodborne diseases. Nagligad si DepEd Director Oitico, may mando sa hindi ko magsala 21 ka mga schools division nga i-check ang water system. Now there is sir sa Negros Occidental sakop sang inyo sa division. Ano sir naka-start na gid man kita check o kon usisa sang water system? Well, Action Marlon, kay tungod nga subong na highlight it ang need no para mag water test no katungod sang problema sa cholera. Actually ang mga schools natin, especially ang mga may mga dako nga budget, regularly nagapa-test na sila sang ilay at tubig. May mga problema lang ang aton mga gagmay nga eskwelahan nga bangod nga ila budget hindi man mapasulod, hindi nila mapasulod sa ila budget ang ina nga ang testing sang tubig. Pero with ang orders ang aton nga regional director nga kinapangabaya nga tanan nga schools tani makapatest. Amo na siyang problema ang requirement nga kasi hindi man lang takapatest nga libre kunya mabayad din sila sa mga laboratories. Pero ang iya sa tong order is that makipag-angot, makipag-coordinate with the local government unit nga base kung posible nga either mabuligan sang aton nga LGU or mapaitalo mga eskwelahan naton sang ginahambal nimo nga monitoring, water quality monitoring committee sa mga LGU nga ipagatukod nila para masigurado ang tubig sa sulod is malimpyo. Pero sa tutod lang Action Marlon no, ang ilim nun sa sulod sang eskwelahan kung hindi man tanan pero kadamaan sa aton eskwelahan may mga water dispenser na. So meaning to say ang water source ang ginainom nila is the refilling station. So kung
patest na to ng mga eskwelahan, dapat ipatest naman ng mga refilling station kay kita tanan halos hindi lang eskwelahan kundi sa mga panimalay. Dira na supong gakuha sang aton nga ilim nyon sa mga water refilling stations. So mo nang kumbaga kung lantaw naton monitor man sa division office ang possible cases ang isang cholera o kung isang gastroenteritis sa ato nga mga eskwelahan, though wala kita may nakita nga datos nga nagakuha. Kay most probably kung may ara gid man nga nakasulod, nagaling na iya sa kuha. Kay bangot ang ato nga schools are implementers ang water in wash program, water in schools wala ng water sanitation and hygiene na programa sang UNICEF nga advocate gid sang DepEd kag implementar gid sang maayo sa mga eskwelahan naton. So kumbaga ang ini nga programa dako gid ang nabulig sa mga estudyante para kag sa mga tao sa sulod sa eskwelahan nga masanagan sila kag maging aware sila nga dapat kinahanglan nga maglimpyo kag manghugas perme kag maging aware sa ginapang-inom nila kag ginapangaon nila kay sulod man natin sa programa nga ina ang regulation sa mga canteen operations naton sa sulod sang eskwelahan. Ang ibo lang ang ginhambal kag kina ang ambulant vendors nga ra sa tuwa amula na ang medyo hindi makontrol sa eskwelahan kay bangot outside of the jurisdiction na siya sang aton na mga school administrators. Pero inatanan pwede gid ma-regulate with the help of the barangays and the LGU man gyapon kay tungod ara nga sila sa kuha sang perimeter fence ang aton nga eskwelahan. Kay amo na nga dapat pakot gid ang partnership naton with the LGU and the barangays kay para makapangayo kita always ang pulik sa ila nga makapanaway sa mga vendors nga especially kung hindi kasigurado ang quality sang ginabaligyan nila. Balikan ko bala sir ang pagpa-check sa water system. Siling mo ang polo problema dari ara sa gagmayng eskwelahan. Ang siling ni Oitico nagligad is may ara ang region sa mga medical officers. Nga amo ning ginbanduan niya to go around schools kag amo ang mag-check sa water system. I don't know kung naka-coordinate na ni sa inyo da sir ini nga medical officers. Well, actually, isa lang ato yung medical officer sa ato bilog sa ating regional office. Pero kada division may medical officer kita. Okay. Alikanta si Sir Ayan Arnold Arnay sa diri kita sa sila maka-aksyon nga medical officer. Amo ning ginpangabay nga maglibot sa mga eskwelahan, no? Kada division gala ba isa lang ka medical officer. Sir Ayan. Yeah. Most probably action on Marlon kay tungod nga sang Friday man lang to ang press con mapatawag pa ini siguro sang mga coordination meeting ang tanan ng mga medical officers ang DepEd at pangunahan ni Dr. Kwan nga siya medical officer sang regional office. Pero ini sila the most of it nga maano nila is malibot man lang kag mag-check pero ang water testing must be still conducted by the laboratories kay hindi man sila kag way man sila mga gamit ini nga medical officer way man yung mga gamit para mag-water testing. So amo niya aside from the water test libuton lang siguro nila iban ng mga hindi gina nila makuha tanan ang malibot ang bilog ng mga eskwelahan sa bilog na region kasi sa pagkadamo sa Negros Occidental Division alone we have already 574 kag hindi ni tanan accessible. May mga kabukiran pati nga tag-anom ka oras lakton. So amo na nga most probably muna nga ginahambal man nga dapat it has to be in coordination with the LGU kay kung the Ed alone cannot do it all by itself. Kilanglan man niya gyapon sang bulig sang LGU o kung sang national government pero most probably LGU gid ang pinakadako nga makahatag sang bulig sa aton nga mga schools. Yes, na-mention mo na gid man sir ang ginatawag coordination sa LGU. Sa mga LGUs diri ti isa sang damo subong sang kaso sang kolera sa Negros Occidental balantaman Talisay City. Nga ang Talisay City amo ni sir ang nagaisahanon nga syudad no nga sakop sa inyo division, di ba? Correct ko sir? The only city nga lang sakop sa Negros Occidental. Yes, so may dugang sir nga precautionary measures kag ginahimo ang mga school officials sa Talisay City o kung city officials ang
syudad para mapunggan ang pagdamo sang kaso sang kolera sa Talisay City, sir? I don't know kung may information kasi na. Wala kita information as to the initiative ng local government. Pero kita sa DepEd nasuguran na natin haling pa sa paglupok sa nga issue. Nasuguran na natin niya ang information campaign sa sulod ng eskwelahan, sa pagtudlo sa mga bata sa hand washing, kag sa pag-advocate nga ang pagluto sang insakto sa mga pagkaon, ang pag-inom sang tubig na limpyo rather than sa maskin sa giin lang mag-inom, no. Kaya dugay amo na nga one thing pagit amo nang hambal ko nga ang SBM ang aton na WINS, no, ang aton na washing school program. Dako kay dugay na implementar kag ginapadayon naton ina. So kumbaga naka-establish gid na sang naka-develop gid sang pamatasan sa mga kabataan nato sa sulod na masking paano kadamo nila, they have to practice the sanitation and hygiene gid kag ang pag maging conscious sa ginapangkaon na kag ginapang-inom nila. Yes, Aris, last na lang sir sa monitoring niyo, way pa naman so far sang learner o kung teacher nga nag-test positive sa cholera o kung nag-suffer sang acute gastroenteritis. Way pa naman so far, sir? Well, as of kagina, nag-ask kita sa ato na health unit at way pa man sila may na-trace or way pa man sila may nakita nga kaso nga ara sa sulod sang eskwelahan. Munang mayong news kag balita, sir, kabay pa, masigi-sige na siya kay kakululbaan maningasahi sang masakit. Anyway, Sir Ayan Arnay, sir, salamat gid sir sa time. Thank you very much, man, Action Marlon. Salamat kay kag mayong gabi. Mayong gabi. Action Firing Line. Amo na, no? So, why man ga pabaya ang ato sa mga schools official, school officials dari sa Negros Occidental mga ka-aksyon. Bisan why pa yaning kaso sang acute gastroenteritis ginatuwag ni kag cholera, mayara na iya sang ginahimo ang mga eskwelahan naton kung paano matipigan ang ikaayong lawas, hindi lamang sa mga estudyante, kundi pati na sang mga manunudlo. Action Firing Line. Yan ang abahin dala sa aton sa kaluan sang Blotter na Plus, may dakogit na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dito na yun balikan na yun Okay. Jovi Manares, Joe Art, Bandagit, Tones, okay, Tones, Manjo Arnejo, Aliog Tamyaw, Diana Villanueva, Julian Arnejo, Toto Ome, sang Jesus Heights, Estefania. Gloria Lara, good evening, monitor lang kami, Barangay Palayo, Giningaran, God bless. Sige, Allen Mar Lingko, monitor. Si Kurt Nathaniel de la Torre. Sang Porok Dulunan, Hacienda Guba Central, Maaw. Salamat, kid. Allen Lowe Himoteya. Good evening, sa Marlon. Monitor kami din sa may Kaliling, Kawayan. More power sa programo. Stay safe, everyone. God bless. Jinky dialag doon, Ma'am Jinky. Sa kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Doc Bat Bayo. Babalulit. Dialag doon, Papa Gio dialag doon. Okay. Nawala Mar Alma Oligon, MJ Season, and all my family sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Binaritro, Farm, Arizona, USA. Salamat sa stars sa padala. Diding Lohamiento, salamat kid. Roberto Hiraposco, Caraballo, Axel Marlon. Monitor kami sa may Hutuda, Hadobanan, Bacolod City. Thank you. Pag
champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, plate, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ka online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunway sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pa gidaw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos na eh. Tapos sa may eskwela. Last time, ang na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase din? Kung sana, ano nang nahuya, ako maghulam. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila,
madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minsan sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684.
complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali, instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang, blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpor ti ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko ti ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic ti amo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha nga mamuna kay Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon Radyo City Hall Report. Walay hunong tabakakson ang balita halin sa Bacolod City Government Center. Councilor Saison target nga mapasar ang proposed 3.2 billion pesos nga budget sa ikaduwa nga semana sa bulan sa Disyembre. Samtang Councilor Puentevilla gintugyan sa Solid Waste Management Board kag Mayor Benitez ang paghatag sang assessment sa performance sang IPM-CDC. Nga ang IPM-CDC subong man ng ginasinggitan sa Bacolod doon kondiin nakabo. Action Firing Line. Action Dale, mayong gabi please kabin. Action Mar, aware si Bacolod Councilor Calao Puentevilla, ang chairman sang Committee on Environment sang Gunang Panglungsod, ang tining mga reklamo sang netizen sa Bacolod noon sa mga uncollected na basura diri sa mga syudad sa Bacolod. Pero according diri kay Councilor Puentevilla, hindi siya Action Mar makahatag sang assessment regarding sa performance ng IPM Construction and Development Corporation regarding sila sining paghakot sang basura diri sa may syudad sa Bacolod. Kaya madumdumanti recently may gin-issue man nga mga informasyon ang Bacolod LGU nga timera man sang kabudlayan sa pag-operate sang IPM-CDC kasunod nito itong bagyong Paeng, may problema sa Alagiana. Tining dalan dira sa area sang Barangay Felisa padulong sa sanitary landfill Action Marlon. Pero according kay Councilor Puentevilla, kasagin man nga may mga reklamo kag concern hangot sa basura nga issue, gilayon man niya nga gina-update ang Bacolod City Mayor's Office kag ang mga natungdan nga Executive Assistant Action na Marlon. So kay Puentevilla,
ginpakayag man diri niya nga wala pa siya sang ideya kung bala meron sang bidding action Marlon sa next na kontraktor no sang basura kaso nga by December 31, 2022 maga-expire ang duha ka mga separado nga kontrata sang IPM-CDC amo ni siya ang hauling agang maintenance sang sanitary landfill. Pero based sa ning experience usually kung wala pa sang preparado nga kontraktor may posibilidad nga ma-extend sig hapon ang service diri sang IPM-CDC sang pila ka bulan tubtob nga may mapilian nga kontraktor base man sa bidding. Haring palayad ni Councilor Calao Pontevela, Chairman sang Committee on Environment. Damo reklamo, no? Damo reklamo. Well, I think they're doing their best to perform sa aton nga syudad, no? As of now, it is fair siguro to leave the assessment sa Office of the Mayor. We can only suggest and hatag kadutay tayong mga suggestions being part of the committee and being the chairman sa Committee on Environment. Part ko sang sang environment nga Solid Waste Management Board. So naga-meeting kami sa mga general plans and si Mayor ginpresentahan nagligad ang grupo ni Mayor through Sir Maki no Maceda. May ara sila sang kita sang ginaplanuhan nga major nga facility nga himuon sa Barangay Felisa no. So as of now makahambal ta nga damo gareklamo but I think IPM is also doing its best no. So hindi ko assess it fully. I think we will have to leave it up to the board and the mayor kung anong i-final nilang decision. Si Councilor Calao Pontevela ang chairman sang Committee on Environment. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, target rin ni Bacolod Councilor Taddy Saison, ang chairman naman sa Committee on Finance and Appropriation Action Marlon, nga by second week sang December 2022, mapasar na sa third and final reading ang reduso nga 3.25 billion pesos sa budget ng LGU sa 2023 no. So according kay Saison, so buwas nga daw sa hapon mag-start na ang series of budget hearings sa sininga committee ba around 2 p.m. no dira sa may session hall sang SP. So una diri nga magatubang kay Councilor Saison among City Treasurer, City Accountant kag City Budget Officer kay tinagala diri sa Action Marlon nga subong nga semana matapos and then by first week or second week sa December maaprubahan na sa third kag final reading ang ginaduso nga budget sa siyudad sa 2023. Aring tigoga ni Councilor Saison. Buwas sapon masugod 2:30 hasta 5 no ang malapot lang tapos the next day naman Thursday naman same man yapon 2:30 hasta 5 o'clock sapon until Friday na kada hapon. Yes, sunod-sunod na siya. Ang schedule unahon ko anay ang finance cluster, the treasurer, the accountant and the budget officer. Silang una dahil silang ma-present niya sang annual budget. And then after them we will go through offices and departments no mga department heads. Target by first week or second week of December ipapasar ko na ang budget. Hopefully matapos kong hearing by November and then ma-second reading ko sa budget by first week of December and final reading on the second week of December. Action Marlon, nabatian si Councilor Jude Tadeo Saison. Mga update o balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang report kayo sa rin nabatian gindulong sa aton. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar
sa parehas ng mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no? Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radio Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radio Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat din yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ike, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagbalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael, palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmagyak ka na klase sa matay! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gaspila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot gi ka mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Kakurog-kurog. Idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang losyonan, gipang
kuan ko gid ilalawas. Mm. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naguti kami ni Kap. Ga problema na gid ko ya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang imo? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Tungod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog na Bayo ang pinakabago. hanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress. 8 minutos na kaligad sa tak ng alas 9, Action Radio Philippine Standard Time, Action Firing Line, Lunes nga pagpangalagad naton November 14, 2022. Sa kalan sa gihapon sa atos nga mga aksyon na unit reporter sa News Center, Action on Defensor Lisay with Action Oliver Pason kag Action Elway Dotelio sa Technical Control. Ako naman Action Marlon Herubaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio.